Kagradyo man Sir Santillan, mayong aga Vice Gov. Sir Juni, mayong aga kag minong ko Sir sa mayong aga sa Tananda Pamaki sa ininga programa sa Biloga Provincia sa Negros Occidental mayong aga sa tanan. Bilang acting governor sa probinsya sa Negros Occidental, may ara ikaw ginpirmahan nga executive order kahapon Vice nga ginapasirad anaton anay ang aton nga boundaries or borders sa para lang sa mga baboy sa Negros Oriental. Yes, Sir Juni, may memo kita ginpirmahan kahapon kay protection ng aton nga teritoryo with regards sa ginatawag na ASF casual incident kay ito sa Dawid daw may ara na na-detect ang aton niya Bureau of Animal and Industry na ASF potential fever. So, ginabili ang taanay ang pagsunod rin sa aton na probinsya sa kapaulitin sa aton, including sa mga ports. Kay, well, of course, we have to protect mga baboy na aton rin sa aton. Sa subong na wala pa kita may nakita na ASF, although sa hangkul lang na nag-arise ang natigat niya si Mara magsasubong api. So, muna i-activate sa ASF. Sa asong now, wala pa kita cases sa African swine na is the disease that is of the dead. So, ginawa-protectionan lagi ng atong probinsya. Vice Gov, sa imong pagpakigangot sa aton nga mga probinsya, sa aton provincial veterinarian kag sa Bureau of Animal Industry, ang Negros Occidental ya ASF free gyapon. Ara gina kay wipe pa sang report sa nakalatabo kay ni ara makisis nga nagkalamatay sa last week ang aton nga mga baboy, pero sa blood sample na ginkuha gara wala sang may nakita nga African swine, although ag cholera. Mm-mm. So amuni ang well, of course classic swine fever, but it's different from African swine ASF. Mm-mm. Okay, Vice, ironically kalabanan sa mga 4,308 nga record nga nagkalamatay nga baboy diri sa aton sa Negros Occidental bangod sang hag cholera, naghalin dira sa imong distrito sa 4th district, particularly sa Bago kag San Enrique area, Vice Gov. Anong mga pagpaimbestigar kag pagpamonitor mo nga rason na Vice Gov? Well, ginatag ka na sa NGOs na pagmonitor man sa ilang mga premises San Enrique and Bago kay tika daw may ara din even in La Carlota daw may ara magkita cases sa 4th district kag sa 3rd district. Mm-hmm. So kung ano ang aton yung mga ikandra amoy na ang ginapagatubad si Bong sa LCU and then ginamonitor naton ang mga hog raisers na kung ano ang i-implement to avoid that disease. Mm-mm. So kung sarado na ang aton nga mga boundaries sa Negros Oriental, pasulod rin kag pagwa man ang pagwa naton nga baboy, what about ang mga LGUs, Vice Gov, nga sa pagkadamo sa mga recorded nga mga nagkalamatay nga baboy? Ang mga LGUs naton niya diri sa Negros nga damo man ang recorded nga nagkalamatay nga baboy sa ila, pwede gyapon lang mapagwa ang ilang baboy pakadto sa ibang nga lugar? Well, hindi na. Kay depende sa inaman yung area kung as far as possible ay matadya cases. Mm-hmm. Sang African swine, pwede ito yung kapagwa kung wala man ang cases. But it depends also sang nagabantay man na ginaproteksyonan Manila ang ilang mga boundaries. Mm-hmm. And okay. It's part of the business. So kung wala man ang cases na ginadumilian na magpagwa kita sa aton ng mga produkto diri, why not? But for now, we are focusing na magsulod diri, especially sa mga areas na may positive na may ara cases sa disease ng African swine, especially
nga ini nakita dito sa Dawit. So we have to protect the boundaries and the territories nga ari diri sa atin. Okay, at least no may ara kita monitoring team nga everyday nagaisip sa mga nagakalamatay o kung nakaapektuhan nga baboy sining hag cholera. Kag ang importante may mga ginahimo kita nga tikang para hindi na ni siya maglapta pa. But kabay pa nga Vice Gov nga magpabilin kita nga ASF free kay sa pagkadako nga industriya ini diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental being the third largest pork producer sa bilog nga Pilipinas, Vice? Yes, kita isa man kita ka producer sa sining business. Kaya dapat din natin proteksyonan kaya ang aton lang hindi niya. Dapat man natin limpiyuhan ang aton uksaran kaya di it's not only nga kung airborne man isa o kung ano man ibat isa contagious na sa masakit sang mga baboy natin. So ang aton lang yung ginahimo nga may ara man niya mga utang na dapat makayuin at well, sa pagpalimpyo sa atong lugsaran. Nakighinun anon ikaw, Vice Gov, sa mga officialist naton sa 4th District. Ano ang mga na-come up nila nga mga common measures para makontain naton ang hag cholera sa 4th District? Ang ato na ginapa-plastatay na sa provincial veterinary naton kung ano ang mga tikang na dapat niya mga bili nga para hindi nagipaglaktang gini sa together with the LGUs. Ginamonitor naman especially sa as acting governor tagsang sa office of the governor nga headed by Ara Grasso nga may tasking si Atty. Diaz is very hands-on with this problem naton. And then kita ya kung ano naman na matikang with the cooperation sa aton yung mga LGUs kinahibot na naman. Okay, on the other hand, Vice Gov, mamangkot lang kami. May idea kita anong update sa aton nga Negros Island region kay daw naghipos sa Vice Gov? Well, sa totoo pasan na ina sa Sir Johnny ng Kasaluyan ko lang nga ikat kamani nga pasan na ina sa Congress. It's only na lang kinanlan may bycam counterpart dito sa Senate. So, base ko ni take up nila o schedule whatever because kinanlano rin na ang aton niya NIR. But, you know, last few months may natabo sa dito sa Negros. So, it's part of that, you know, the development. Ang inang issue sa aton. So, I'm pretty much sure na matigayon din na ang aton NIR. So, pagkahulat-hulaton na lang ang counterparting sang House of Representatives and then ang Senate kay siguro may ara sila nga technical working group na gatanaw sa sina na proposal. Oo, bilang isa sa pinakalapit sa kaya President BBM, Vice Governor Jeffrey Parra, nagapabilin bala ang commitment ni President BBM sa mga taga Negros party sa paghatag katumanan sining Negros Island Region? Ako, Sir Juni, positive sina kay kita mismo ang nagalabi. So, in a form of Republic Act mo lang, mag-executive order kita, the presidente na experience na naton, we are working this NIR for 2 years, and then may bagong presidente ang executive order in liwat naman, and then go into process. We will go into process as Republic Act nga layi naging ya maski sino presidente dai di mabawi ang executive order. Makahingagaw ayhan sa suna ni President BBM Vice Gov ang party sa aton nga NIR. Well, kun ni mention ni ina, okay man, hindi, but it's ongoing. Ara na nasa level takon ang level 1 2 3 4 5 ara na kita sa 3. So okay. Ang 4 na lang sa Senate and then after that permana sa presidente mo na number 5. Oo. Ang party vice sa aton sining Panay Negros Guimaras Bridge. Daw may giniusgios pa sa DPWH sa pero makalaom kita nga ini matigayon nga proyekto base sa timeline nga gintala na. Well,
Sir Juni, i-brief ko lang kay Tina Castoria na kita sa mga directors ng DPWH in a previous day, Judge Dira. Okay. Para na kita sa stage subong sang ginatawag design process. So, it takes another 1 year and a half to 2 years sa engineering design. Ang pag-plano, ang pag-himo sang program, sang program, Pinoc. So, amo na ang timeline nila. So, by 2026, abay ko masugulan. Ina, and then, may ara na sila nga pandal kay gadamo man sang nag-interest nga mag-finance. Although, ang gobyerno kaya, I don't know kung what form is that. Kung mag-loan or may ara man siguro nga mga ara for age school. Pulik nila. O kung may there's a private institution na daw pareho sa Inlex ka di Xlex pala na may toll fee. So, ina, pag-studyan pa sa nga itong gobyerno. On the other hand, Vice Gov, kuwao lang naman ang imo reaksyon parte sa bago nga partido nga ginabugusan sa mga kaalyado ni President BBM kag pamunuan ni Mayor Albi ining KNP kuno Vice Gov. Ining anong imo reaksyon parte sining bago nga partido nga ginabugusan sa mga kaalyado ni President BBM kag pamunuan mismo ni Mayor Albi Benitez ining kilusan ang nagkakaisang Filipino Vice? Well, kung na ining bagong partido ang ginapatuod, kung na pa-register na ina sa COMELEC, but it's this one is a partido, anybody, but as a good advocacy, why yung kinaaw problema? Kung na depende na kung sino ang mag-participate sina da, kung sino mag-pamember sina da, basta as long na ang purpose natin makabulig sa society, why not? So it's up to the president man kung ano ang ilang grupo nga pagbago nga magtupot sa sina advantages sa Filipino people o advantages ina diri sa aton probinsya, especially nga ako ng isa ka leader coming from this province. Okay. So wala man ko may nakita nga diferensya kung ano mangit magpatindog sa grupo basta ang ako lang ya na matutukan ang problema kagkilanlanon sa isa ka lugar. When you say isa ka lugar, especially diri sa probinsya sa Negros Occidental, na makabulig sa aton yung mga kauturan na may mga problema. Mm-mm. So may mga invitasyon na bala sa kay Vice Gov nga mag-upod sa sining KNP so far? Daw, wala. Pag-in kay daw nabatian ko na naanay, and then siguro doon na bago pa lang na-realize. Mm-hmm. Well, when in fact, may ara man kita yung kalain-lain, especially sa political party, mastick na lang kuya sa ako man yung partido as a NUP, National Unity Party, mm-hmm. kay kita ang provincial chairman, and then there is a local, amo ang bodega. Mm-hmm. So kung in time sa politika naman, amo lang na yung duwa ang akong partido. Ang NUP, Vice Gobernador Jeffrey Ferrer, pila ka bilog ang aton nga mga incumbent, nga mga congressmen kag mga local officials sa bilog nga Pilipinas under NUP? Sana palaan ko gapoko sa Congress daw may ara nga daw paritaisin ko. Mm-hmm. Okay. And then, well, sa bilog naman niya Pilipinas, may mga members kita daw kadamo man sa amon. Mm-hmm. Hindi lang kung sure sa figure. But there is a probinsya sa Negros Occidental, alin sa councilor up sa mga mayors at sa ato natin, mayari ka kaya nga miyembro sa National Unity Party. Sinong sinong national chairman o kung secretary general sa NUP, subong Vice Gov? Last time to si Abit Garcia, but subong do si Henry Villafuerte. Mm-mm. Kaga ining hindi mga basta so far na amo na ang ato niya no da reality ga ilis na every ano eh may isa pa gani si Puno. Okay. Si Rabi Puno. So those are the people nga ara sa national namon yung mga officers. Oo. Ang NUP Vice Gov is among the
political parties nga nagasuporta ya sa kaya BBM subong kag kay Speaker Romualdez. Yes. Yes, so kay so far daw may nabatian kita nga daw may ara apit ya daw sa Congress but daw wala man. Anyway, even the Bisayan Black that ni nag-ara sila kag-apot is si Comuy at magiging makita na they are supporting the speakership of Martin Romualdez. Mm-hmm. And though napagawa man niya si Jimmy, he's not even interested now for speakership. Okay. So I don't know kung di nagawa na na daw nakaproblema sa House. But malo pa Sir Jimmy, ang ginahambal ko lang niya sa kay Mrs. kay Congruyent niya. Kaya na lang na dahil niya kung may aragas lang na ginios-gios. Ang imo ya to okay lang kung anong chairmanship mo at ubra ka lang ba. Oo. On the other hand, ang Uniga naman nato niya, Vice Gov, dari sa Negros Occidental, kumusta ang working relationship kag alyansa sini with Love Negros? So far daw wala man problema ang amon sa pong ni Governor Bong Martayon at Declamon. Ang cooperation kag ang pagpuligay namon niya as a partner si Gina, especially sa leadership man sa mga Love Negros group. But still ari kami sa Onega. So this is a local political party. So ang Onega kag Love Negros nga opdanay magapadayon sa 2025 nga pinili ay Vice Gov. Yes. May mga pledge na ina. Okay, sige. Vice Governor Jeffrey Perez, salamat nga madama sa mga time. Good morning, Vice. Mayong aga sa inyong kanan sa atong programa at sa radio station. Mayong aga. Damo kinya salamat. May God bless us all. Sa sunod nila sa Mangguton, Sir Johnny, kung anong iyong plano sa 2025, no? Kung mabalik siya, mabalik siya congressman, no, sa 4th district, kung padayon siya sa pagka vice governor sa Gyapon, no, sa ika sa last term na no, ni Governor Bong Lacson. So kay kadamo man sa mga huring-huring tibasi mapadlagan na lang naman siya congressman, no, sa 4th district ining si Vice Governor Jeffrey Ferrera Sir Johnny, no. So anyway, ang ining bag-ong partido nga ginalabi to subong sa Commission on Elections, no? Ang presidente diri si Mayor Albie Benitez, siya ni dang leader gid, no, sang KNP nga ginatawag ini.